ligaya ko. Mga hinigugman ng mga kauturan kay Kristo Jesus, yari kita karon nagpililipon tungod sa kamatayon ang aton pinilangga kautod nga si Albert. Kagyari kita sa paghatag sang aton katapusan nga pagsahod kag pagpaalam sa iya tubtub nga kita magkilita ay liwat. Sa sininga kabangdanan, aton ituon ang atong panulong sa kay Jesucristo nga yara sa krus. Agaton dumdumon nga hindi ini amo ang katapusan sa aton kabuhi. Bisan pa sa kabuhi sa aton pinalangga nga si Albert. Kaya ang aton Dios sa mga buhi. Kag sa pag-abot sa nakatalanan nga tinion, kita magpilita ay liwat sa iya walay katugtuban ini harian. Kag dili na pagpulagon pa tugtog sa katugtugan. Nagapasalamat kami si Mo Diyos naman sa kay Albert Arias na naging malapit sa amon kag palanggan naman. Kagaya maging kuha sa amon. Nagapasalamat kami tungkol sa pagdamnanay nga patungan sa amon sa kalinong ang itulad sa amon. Nagapasalamat kami si Padre sa walay paggantos. Yang tunan ang magpasinulunton tugtog sini. Siya naging tao nga amang hinigugma samtang siya nagabi sa sin kalibutan. Daga pangamuyo kami nga wala sang iya kabuhi ang badula, kundi kabay makahatag paini sa amon sang dako nga pagtulunan. Agod ang iya nabuhat nga dungganon, pagatahuron sa itong mga nagasunod sa iya. Tagang tanan nga nanimbatang sa iya,
magapabilin nga makakabuhi sa amon. Amon ginapangamuyo nga magpadayon siya sa pagkabuhi upod sa imo pagkabalaran. Kag mangipaangay ni Kristo nga imo gibanhaw gikan sa mga minatay. Kagpapay magpabilin siya sa tagsalamot nga muna pagkagitusoon. Pangamuyo ang kami, o Diyos, na amon amay, kagagaho, na kami naging malapit sa iya, tungod sa iya kamatayon, ug maging malapit pagid sa isa kag isa. Kagitugot sa amon subong, pagpililipon na may pagyusa kag paghidaet, labanan padayon pagid sa paglawan sa imong ginsaad na may kukman sa amon, isang pa sa amon kamatayon. Tungod sa imo, ang iyong Diyos nagangamon Diyos, kaupod sa mga kag Espiritu Santo, sa ka Diyos, kinadaya ka kinahimaya, yan, kag sa walay katugtuban. Kag bilang tanda sa ngamon paglaom nga ang Diyos, maghatag sang bagong nga kabuhi sa aton kinalaga nga si Albert, kag sa aton tanan. Ginabindisyonan namon ining patay niya nga lawas sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagpahuway nga dayon, itugod sa iya o Ginoo. Kapag kapawa ka dayon, pagkasilap sa tugang iya. Ihatag sa iya Ginoo ang pagpahuway nga katugtuban Kapag kapawa ka dayon, pagkasilap sa tubangan iya. sa imo mga kamot o Ginoo. Ang maginatugyan ang kalag sa amon utod kag imo anak nga si Albert Labis Pariñas. Bato na siya sa imo dako ang kaluoy, ihatag sa iyang pagpahuway nga katugtuban kaupod sa tanan nimo nga mga ginpakabalaan. Kabay kalag ni Albert, kalag sa tanang kanaliwan sining kalibutan, bawat sa pagugma kakalaw sa Ginoo. Rest in peace. Sa ngalan sa Amay, Anak, Espiritu Santo. Kabay. Diri na tapos ang atong ginhanad nga misahan para sa kahihaging patya na tayo itong halida kay balik sa atong pulungkuan kag mapapicture taking ko ni picture taking ko na. So ato na sa dalang sa katapusan kag atong mga pangamuyo mag-upon sa iya. Amen. Mayong aga sa tanan. Salamat kay